Mambukal, isa ka sikat nga resort para sa ikaayong lawas sa Negros Occidental tungod sa iya katahom kag makapabulong nga tubig. Ang mga Ilonggo nagadumdum sa ginhalinan sang Mambukal paagi sa ini nga istorya. Madugay na nga na panahon ang nagligad. Madamo nga taga-bukid ang naga-star sa Mambukal. Sang una, wala na may makita nga busay. Ang lugar, biskan tambok ang duta kag dabong ang mga tanom, may isa ka problema. Talagsa lang mag-ulan. May tsimpo nga isa na katuig ang nag-agi, wala gid nag-ulan. Grabe na kalawig ang pagmalasang duta. Ang mga tawo nahadlok na nga ang kagutom, nagapanuktok na sa ilapertahan. Ang mga tanong nagkalalaya na, ang mga bugas nagkalapuspos na, kag ang mga kahoy nagaamat-amat na kuyos kag mala. Kauhaw na gid sang duta sa ina nga lugar. Ang mga tao sa dira nga lugar, kung may problema sila, ang ila kostumbre maghiwat sang panait kay kanlaon. Ang pinakataas sa tanan nga mga Diyosa kag Dios nga ginasamba nila. Taman kalawig na sang kamala, amo na nagpangamuyo sila sa iya nga tagaan sila sang ulan para masalbar sila. Bilang balik, nagpromesa sila kay kanlaon nga tagaan nila siya sang isa kagwapa nga babayi, si Kudyapa, para may maalaga sang iya kalayo nga ara sa iya sanktuaryo sa ubos sang bulkan. Ina, kung ihatag ni kanlaon ang ila ginapangamuyo nga ulan. Sang ginsugid nila kay Kudyapa ang ila plano, wala ini nagbalibad. Tungod palangga iya ang iya mga kasimanwa, kag okay lang sa iya nga isakripisyo para sa ikaayo sang tanan. Tapos, mapati man kamo o sa indi, ang ginapangamuyo nila nga ulan, nag-abot. Grabe ang kabaskog sang ulan. Amo to ang pinakabaskog sa tanan nga ulan nga na-eksperyensya nila. Ang mga tanom amat-amat nga nabuhi, madali man nadula ang kahadlok nga kagutom nga namatyagan sa mga tawo sang wala pa nag-ulan. Nangalipay sila, kagin pasalamatan si kanlaon sa iya kabuot. Pagkatapos sadto, kada adlaw, si Kudyapa suno man sa promisa sa mga tawo kay kanlaon, ara lang sa sanktuaryo sang Diyosa sa ubos sang bukid nga kanlaon para mag-alay sa mga bulak sa Diyosa. Pila ka semana ang nagligad nga amo ni permi iya ginaubra. May nakakita kay Kudyapa nga mga ngaso. Tagapiyak na komunidad. Kag wala nagdugay, ini nga mga ngaso naluyag na sa iya. Para sa mga ngaso, tamaan kagwapa kay Kudyapa para mag-isahanon sa amo na nga lugar. Amo na, ginpalapitan sa sang mga ngaso kag nag-amin sang ginabatsyag sini sa iya. Ang babayi, tungod kay tawo lang man, naluyag man dayon sa lalaki. Nagakitaay sila kada adlaw sa sanktuaryo ni kanlaon. Upod ka sa akon Kudyapa, siling sang mga ngaso isa ka adlaw. Himuunta ka asawa ko. Upod ka sa akon kundiin ko gaistar, kay palanggaon tagid ka sa bilog ko nga kasing-kasing. Nalipay si Kudyapa nga mabatian ang ina nga mga tinaga. Wala pa sa kaagil luyag sang una, subong pa lang. Mabudlay para sa iya nga pangindian ang lalaki, tungod palangga iya ini, katupong sang pagpalangga sini sa iya. Pero, sang hanap palang magwa si Kudyapa sa sanktuaryo ni kanlaon, nakatapak palang sa isa pagwa sa sanktuaryo, naglinog na dayon. Nag-uyog kag nabuka ang duta. Nagsigi pinangilat nga perti kadamo. Nagdinaguob kag nagitom ang kalangitan. Grabe gid ang kahadlok nga nabatyagan ni Kudyapa.
Gintistingan niya tawag sa nobyo, pero nadula iya tingog. Gintistingan niya magdalagan, pero naghimo daw kristal ang iya mga tiil. Hasta naghimo na init tubig. Ginkaptan niya iya bestida, pero nadula na. Nagailig ang iya lawas nga daw tela, kabugnaw kag kaklaro. Gintistingan niya giho ang iya ulo, kaginhikap iya buhok, pero hindi maubra niya. Ang iya lang nabatyagan, ang daw nagatulo-tulo nga tubig, halin sa iya buhok, pakadto sa iya abaga, paidalom sa iya mga tiil. Nahimo na sa nga busay. Ginpaninguhaan sang nobyo ni Kudyapa nga makaptan siya kag butungon palagyo, pero ang kaakig ni Kanlaon wala sang limitasyon. Biskan ang mga ngaso man narealisar nga hindi na siya kagiho. Nahimo sa nga bato sa kilid sang bukid, kag sa diri nga bato nagaagi ang tubig nga halin sa busay. Of the night tuod sila nga duwa, ang mga ngaso kag si Kudyapa, pero isa na sila ka bato kag busay. Ang busay sige panaog kag padalos-dos sa iya pinalangga. Ang wala nagagiho nga bato. Diri naghalin ang mambukal.